komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Aming aga sa tanan sa aton mga pinalangga nga manugpalamati sa aton nga programa kadalagaan sa agrikultura sa Western Visayas. Ang ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture in collaboration with Agricultural Training Institute kag of course ginasakdag sa aton nga Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna sa aton nga Gobernador Bong Lacson. Kag gusto naton tamyawon sang mayong aga ang aton nga Regional Executive Director Ma'am Remelin Ricoter, duha ka mga regional technical directors, sina Engineer Albert Barogo kag Dr. Peter Sorrivega. So sining nga aga nong inyong inyong angkor Lucila Perartilia, magapadaan kita sa aton nga diskusyon or ang aton bala nga topiko sa aton nga regular nga programa diri sa aton nga katuntunan nga natawag naton nga kadalagaan sa agrikultura sa Western Visayas kag diri sa Negros Occidental of course. So may aga gid sa aton nga mga manugpalamati, ang aton nga mga farmers, ang aton nga mga fisher folks, ang aton gid nga mga pinalangga naton nga mga ngumano diri sa Negros. So may aga sa tanan. Ang aton giingat topiko subong no, aton pagadiskusyonan, padayon na naton tong aton nga guest na nagligad no. We have partner naton nga strong partner naton sa implementation sa aton nga rice program no, ilabi na sa aton nga Rice Competitiveness Enhancement Fund no. Aris la subong sa rice distribution nga aspect. So ang aton nga partner of course diri gusto naton nga luwagon man ang aton nga partner nga ilang nga head nga si Dr. Gerardo Istoy. Dr. Gerardo Istoy no nga may aga sir no. Kag subong nga aga ang ato naman subong makaupod sa aton nga programa, ang ato naman nga nakaupod sa naligad no nga si Sir Arnel Cordova no. So maga-discuss naman kita sang continuation actually sang rice situation diri sa Negros, kung ano nga mga varieties, ano ang masami nga mga problema sir sang sumalang sa aton mga farmers sa mga varieties na ginahatag naton under sa rice subsidy naton sa aton nga programa. So sir, gusto na akon nga ipamangkot sa imo sir, ano na subong ang aton nga status gani sa aton nga rice distribution kag usually sa ano gid nga mga varieties ang gina-recommend naton para sa Negros? Yes, Ma'am Lucille, no, mayong aga sa imo. Kag of course mayong aga man sa aton nga mga tagpalamati nga malabot sa aton nga waragbagan sa subong nga aga. So sa subong ang status ang aton nga seed distribution or ang pagpanghatagay naton sang libre nga certified seeds nagsugod na actually duwa na kasimana ang nagligad pa. So nag-start na kita and as of now may ara kita sang mga stocks na nga ready gid nga i-distribute kag salamat man sa aton nga mga partner LGUs kay in some point sila with the support sa ilang mga respective mayors kag municipal agriculturist or city agriculturist, nagabulig sila sa pag-pick up sang aton nga mga binhi nga ginapanagtag dito sa aton nga mga warehouses. So may ara kita sang natipon nga binhi nga ready na naton nga ipanagtag sa may Nabcor Kabankalan. Okay, so, very good no? Good news, okay? Yes ma'am. And ang ina siya syempre ginatigana siya naton nga pwede gid siya pick up on anytime sa aton nga mga LGUs nga dira sa Southern Negros. And in fact bisan ang taga Isabela, taga Binalbagan dira man sila naga-pick up. Of course Candoni. Kay ang kanduni subong nag-start na gid sila sang ilang man nga si distribution. And then may ara man kita kung ari ka sa Central Negros or ari ka sa Northern part pero malapit-lapit ikaw diri sa Central, parehas ang Ibio Magaluna, Victorias. So may ara kita sang available man sa may ICAT warehouse sa may Tabunan. Yon. Kagani ni siya nga mga variety, majority sini duwa gid ka variety ang usually nga available nga mas damo ang volume. Of course ang tututo kay in demand gid siya. So ang tututo abi isa ni siya sa aton nga national recommended varieties katungod nga across season, across ecosystem kanami iya sing iya nga performance. Okay. Hindi gid siya dali-dali nga madakpan sang or dakpon sa mga
mga masakit kag balatian. And kanami, of course, sir. mataas ang iyang patubas. Wow, mo gina sir ang good news nga mapatian sa aton nga mga ano pala mati subong. Sa gin-mention ni mo sir nga mga areas no, dalatan na lang ni padawagan sa aton da nga mga city and municipal agriculture offices no nga of course nga aton mga farmer gid no, magyumyuhom na kamo dira subong. May good news na kita nga dala tungod kay ang inyo nga season ginahulat para sa this coming dry season no, sa aton nga pagpatubas sa humay ara na available na. So ano na inang hindi na ako magpalibog sa inyo pang mga binhi kung matatapan ba lang naton paghatag sang aton nga mga binhi. So sir, gin-mention mo gina nga tututo ang pinaka madamo naton nga mga stocks no. So ano sir ang nami nga features ang sini nga varieties sir nga paano ta makahambal nga si farmers hindi do maka ano gid siya makaganansya gid siya. Yes, ma'am. Actually, duwa ang aton nga madamo nga variety 222 kag 216. Okay. Pero sa 222 amo na to ang nahambal na naton kanami sang 222 kay hindi siya dali-dali nga madakpon sang piste kag of course ang piste naton ang mga masakit nga gadapo sa may or ang aton nga mga piste nga insekto. So kaya niya gid magbato. And in some point makabato man siya sa sa ining mga ginakulang sang tubig or ginatawag naton nga drop stress. Okay. Yan, so isa na siya. Amo na siya nga ka best performing ang 222 across ecosystem kay bisan sa din mo siya tanong maka-yield gid siya makapatubas gid siya sang mataas. And then of course ang 216 ang nami naman diri sa 216 nga nangin isa man siya sa aton nga national recommendation kay tungod nga ang 216 yati paborito gid sang tanan kay tungod nga mahumok ang bugas. Okay. Syempre presyo pa lang niya makabato gid siya sa baklanay kay syempre makademand ka sa mataas nga presyo Quality, kay no? Namit. quality. Yes, Oo. manamit. Ang isa niya lang diri nga kinaiya is amo sina ang medyo daw disbintahan lang kay in some point medyo dalakpon siya subong sang balatian, especially sang fungus no, inang ginatawag naton nga rice blast or mata-mata. Mata-mata, okay. So nakita naton nga duha ka varieties ang aton gina ano din ang nagatuhaw di or abot din nga mga stock sa aton kag nakita naton nga manami gid ang ini nga mga varieties. Pero sir sa ginambal mo may mga ara siya may prone siya sa sinablatian. So ano sir ang mga preventive measures nga pwede naton matudlo sa aton mga farmers? Of course, gusto naton nga di kari tanaw naton ang aton I mean pamiyamon ta aton mga farmers nga nagamatkid kamo sa aton nga school on air kag discuss naton na sir no isa sa mga topic because we are dealing with inang palay check system no. So isa sa mga topic dito is paano mag-manage sang peste para i-avoid siya or batuan. Ano sir ang mga tips naton nga pwede naton nga mambal sa aton mga farmers subong? Yun. So sa aton nga mga mga nagapalapati subong no. Syempre ang number 1 gid yan naton nga panagang sa aton nga pagpangumas sang humay. Number 1 gid na iya ang variety. Okay, Once no? nga Pagpili sang nami nga variety no. Yes, ma'am. Pagpili sa manami nga variety. Check ano na sa ganit sir? Sa check 1 naton. Check 1 gid tandaan niyo na. So dira kita masugod pagpili pa lang sa manami nga variety kag binhi nga aton nga gamiton. Kag syempre kung amo ina ang kalabanan nga kung for example nanutaran na ninyo, naobserbaran na ninyo nga sa inyong lugar mas daw permi gid yan nagatuhaw ang ginatawag naton nga blast for example lang amo na siyang balatian nga daw uso dira then nalikawan naton nga magamit sang sang variety nga dalakpo na sang blast galing kay in some point ginakonsiderar man sa aton nga mga mangunguma ang demand ang presyo amo na nga in some point bisan ang 216 nga dalakpo siya sang blast in some point gatanom gihapon sila. So amo na so medyo ang variety daw hindi tada kayo makapush nga because siya mo inang in demand sa dason makaginansya gid ang aton mga kay dako ang presyo sa markets ang bugas no. Yes. So sir what other options mga pwede nila makuha o mahimo? Yes ma'am. So ang iba na lang nga option naton kay hindi pwede ang variety didto kita sa aton nga mga practices. Yes, sa management natin practices gid naton. Sa water no siguro Yes. no sir. So ano naton sila sir sa sinang mga aspects? Yes ma'am. So number 1 gid ra of course actually ma'am antes ka magsulod sa
water dito kapag di masugod sa land preparation. Yes, land preparation, I see. Yes, of course. Kanami gid sa pag-prepare pa lang naton sa duta, importante gid kaayo nga kung ang previous naton nga cropping gindakop na siya sang mga balatian pareha sang blast, dapat as much as possible ya aton ginasaya nga ipadunuton kumbaga araduhon siya naton kag padunuton sang insakto kay para nga kumbaga wala na ta sang ginatawag nga inoculum or ma-control or mapa-lower down naton ang source sang blast nga ginatawag. So isa na siya number 1. So sa land preparation importante gid nga padunuton. So galing kay kung kaisa ang iba naton nga mga farmers nagaka-challenge man sila kay tungod kinanglan nila magdali-dali tigalaga sa tubig. So ang land preparation medyo madali-dali siya. Pero kung kayahon man ang naton especially sa mga area kay syempre damo man ta sang area nga may patubig, wala yang masyado nagaproblema sang patubig. Mas manabi gid nga padunuton gid naton ang aton nga mga dagami dira kag ang aton nga mga uhot. Number 1 gina siya para nga ma-reduce naton ang inoculum nga hindi na magsigi mag-active ang iyang bini sang sang pagtuhaw sang blast. Yes. Sir, at akon man nabalaan man naton nga ang pagpahuway no, ang paghatag sang pahuway sa aton nga duta. Paano ini siya nakakontribute sang iyang efficiency sa pagkontamnan na naton siya? Yes ma'am, ang pagpapahuway sang duta no, dako kaayo ang iyaman nga mabulig sa mga masunod pa. Kay syempre dira sa pagpapahuway naton sang duta, una-una, syempre hindi lang basta-basta nga ginpapahuway. Dapat during sa pagpapahuway sang aton nga duta, dapat limpyo siya. Meaning ginhabasan naton ang mga kahon, wala siya sa mga dagami, wala siya sa mga dagakan nga tinubo. Kay once nga ginpapahuway naton tuod pero may nagatubo nga dagakan, ang aton nga mga pisti katulad sa insekto kag mga balatian dira man na sila gyapon magtiner sa dagakan. So but silingon during sa pagpapahuway kinanglan limpyuhan gid naton amo na saya nga aton insakto nga pagpapahuway. Kag sa pagpahuway sir siguro sir tanaw man nila nga ang ilablas sa mga kahon nga worn out na no, may mga buslot na nada, may mga may mga may mga balang mga tahos. Oo, tahos na kag may mga narumpag na balang mga part no. It's time for them nga para nga makayo kag samtang nagahulat sila sang diba silang recommended naton nga pahuway is more or less 2 weeks. Actually ma'am, mas namin gid ma'am kung sa pagpapahuway 1 month. 1 month. Tapos ang pagprepare sa luta naton at least 3 weeks. Yan. Okay, oo. Kay para matotal sa mga 28 or i-sum up na din naton 1 month. Halin gid pag-anis ang previous nga cropping. No? Okay. Kay hindi lang man sa hindi lang man nga pagka blay lang kay ang atong mga farmers abi ang paminsar nila nga inabalang sila inang gadali sila kay gusto nila makauna sila pero sa aton nibaluan sir nga ang pag-una gali sang tanom damo sa sang disbintaha no. So sila matabo kung mag-una si farmer tanom nga gusto niya nga makalamang siya sa iyang community kay gusto ko nga mas taas akong presyo nga labutan kay una ko tanom mo. So matabo sa sir kung mag-una-una siya hindi siya magdungan? Yes ma'am no. So tungod sa paglagas naton nga makauna ta kag makakuha man ta sa mataas nga presyo, ang tendency lang is dugukan man ta sa mga pistil kag mga balatian. Pistahan gid. Yes. Do parehas lang na ma'am nga kung nga for example kita naghiba kita sang birthday nga kita lang gid kakadamo sa aton nga mga kaingod no kag tanan na sila magkadto sa aton kay syempre ikaw lang isa ang nahibat sang okasyon. In some point ang aton nga ginaprepare nga pagkaon pati ikaw mismo para sa pag-amuma sa ila maihawan ikaw. So do amo sinang sitwasyon unlike nga kung ginpapahuway naton kag gindungan pa naton ang pagtanom naton sa iban man nga aton nga kaingod why kita yung nag-una-una. Siyempre, malinapta sila. So, kumbaga ara sila pero kaya sila kay madamo sila sa kantuan. Kumbaga matunga-tunga ang ilang population. At the same time, amo sila hindi matamaan nga tumpukan di ang aton nga kay naguna-una kita. Correct, sir. So, isa na orduhan nato na mga recommendations. Ano pag sir ang pwede nila mahimo nga sila mangin smart sila ng mga farmer no. This time abi kinahanglan naton mangin smart no. Hindi lang siya nga farming is dapat ang aton nga learning sa aton nga mga manguma nagataas ang level sa aton nga hibalo kag nangin maalam na kita no hindi nga kung aton nabalaan sang una amo maghapon subong so pagid sila pwede nila mahimo. Yes ma'am, so ang ikadwa pagid suguran nato ng ara lang sa natura nga hindi takit kinahanglan magastos so tubig. So isa igid ka importante man kay syempre sa pagtanom naton sa humay kinahanglanon ginaton sang tubig gagamit kita sang tubig kag ang tubig pwede
pwede man naton magamit sa pagtapna sang mga balatian pareha siya sang ginadulot sang fungus or ining blast, no. So once nga as much as possible, kung wala man lang ta sang problema or may ara ikaw supplemental irrigation, may mga tasok ikaw, yon kag ang imo nga gintanom abi variety or variedad nga dalakpon sang blast kag may sa imo nga area do permi lang ginablast. So mas manami man nga as much as possible gamiton naton ang tubig, hindi naton siya pagpahubsan. Once especially kung makakita na kita sang mga simptomas or inablang nagapintok-pintok nga nagsugod na siya, sa dahon, nagsugod na siya, as much as possible aton na siya nga ipapunduhan sang tubig ang aton nga talamnan. Bisan hindi lang siya tama gid ka kataas or kadalo mga aton nga tubig, nga importante may pundo siya nga tubig, kay ang tubig isa na siya nga makabulig nga makatap na sang pagdamo or pagpapahagan-hagan sa pag-occurya sang aton nga ginatawag nga blast. But of course, you have to observe na nila sa nga tawag nga inang sakto nga pag-drain out kag pagpasulod. No, kay as we know nga hindi man maayo nga madugay nga panahon nga nag-stagnate ang tubig da. So should be flowing siya, tapos kung kinahanglan mo naman kung mo sa kinahanglan ipagawa mo naman siya dison, di ba? Ang water management naton sir sa aton nga key-check, di ba? So, yes ma'am. Do amo na siyang ginatawag naton nga alternate wetting and drying. Yes, magabulos-bulos nga patubigan naton siya, and then sa naman nga hindi gid siya mamalhan kayo pero at least wala sang standing water, and then yun patubig ka naman liwat after. So alternate wetting and drying, or pwede kita actually maka-implement sa ginatawag naton nga controlled irrigation. Yes, controlled irrigation. Yes, so inang magamit na kita sa ginatawag nga observation well. Yan, so isa na siya. Pero in some point yun, once nga makita naton kung nagulang na, for example ara na ya sa masunso na ang pagpanggipi sa aton nga humay or gahana na gid siya nga gapanamko na siya or gabusong na siya sa dira nga mga part. Actually kung may blast kag may source ka man sang tubig, pwede na siya naton nga ipapunduhan ana siya sang tubig ulaton naton para kag panilagan naton agud nga hindi maglapta ang aton nga blast, kay syempre dalakpon na siya. Especially ang inisyang blast naton, no, common siya nga nagakatabo kag daw sige daw nagadugin siya kung sa ining panahon wala nga mabatyagan naton nga do kaginot nga. So mapaang ang panahon. Ang ano mo na siya nga mapaang. So wala siya sang ulan, wala man siya sang init, pero kapaang sang panahon nga kita mismo gani na initan. So isa gina siya nga triggers ang growth nila. Yes, o sang aton nga blast kag pati sang iban man aton nga mga diseases kag mga insect pest. So isa na siya. So makabulig na sa aton. Kay hindi sa bala sir ang old notion, no, sa aton nga mga nga ang humay do na ano na nga amo nang natawag nga old gani, kay hindi na siya applicable actually. No na palang ginapaminsan nila nga basta humay gani dapat may tubig sa permi. So it was found out later gali sa aton nga studies man, no, sa of course sa aton nga field rice nga balaan gina nila ya nga ang alternate nga wetting and drying sa aton nga sa aton nga uma is very effective to manage ang aton nga water resource. Kay of course sa subong nga panahon, di bala ang atong gani nga mga irrigation projects diri sa Negros, may mga sila tion sir nga close sila mo. So nagasalig lang kita ya sa ulan. So di ba during this time nga sa sa rainy season, ang aton nga mga farmers nga mga maalam ng mga farmers na naghimo na sila sang rain catcher nila nga mga gagmay nga mga reservoir, no, kinahon putangan nila sa tubig kag tapos gamiton nila during sa dry season. So diri sa Negros na observe na niyo aton nga mga mangunguma nga may ga-adaptar man sa nga teknolohiya nato. Yes ma'am, actually ang isa gani nga ginahimo pag isang aton nga mga mangunguma base sa kumbaga pag-catch, no, pagpundos ng tubig is ang pagbuhat sang staka. So ang aton nga mga farmers, yes, gabuhat sila sang staka, ang bisan especially ang mga ara sa kilid sang suba, sang sapa, yan pinapunungan na nila kag amo nang ila nga pailigon, so para nga mapundo ang tubig. And then some point amo na ang nahambal na naton yung sa mga lungasog nga part kung kaisa yun, so ginahimo man sa aton nga mga mangunguma nga yun ginapapunduhan nila sang tubig para nga pwede gid nila magamit. May ara gid kita mga mangunguma base man niya sa iyang lokasyon basta kaya niya magsupot sang tubig. Sir, no. Tapos pwede pa nila ma-maximize ang ilang gin-stock na tubig. Pwede pa nila mag-grow sila sang mga tilapia mo. Yes. Butangan nila mga tangkong mangin filter pond nila sa ilang sa ilang tubig, no? So magsala sang mga chemicals nga nagaagi sa irrigation. So that will nang ma-minimize ang pagsulod sang mga chemicals sa ilayang area. Kaya of course, ang aton mga farmers share na sila sang tubig mo sa irrigation mo. So halin kay mangunguma
A, ang tubig na to pagwa niya makatulog kay mangunguma B. So dala-dala ni tanan-tanan to ang mga whatever nga to sa uma sa isa. So interconnect ang ilang nga ano na actually nga sistema sa uma. So sir, going back sa aton bala sir nga duha ka varieties nga diri sa Negro. So ginambal mo nga ang eating quality kag ang although nga prone ini siya sa anang pest, pero sir ano pagid ang aton nga nakita nga ano bala nga bintaha sa pag-adaptar sining nga ano na nga varieties. Mention mo gina nga these are recommended varieties ng national, no? Kag galing ko undahan sir, may ara kita ginatawag nga dapat ang aton nga ano na inang variety nga pilion sa aton humay is location specific siya or inang adapted siya sa specific nga location. So inang paano naton sir na pangibabawan ini nga sitwasyon when it comes sa sinang principles ng aton nga pagpanguma. Yes, ma'am. So sa inang principles ng pagpanguma, no, ang ginahimo na lang ginaton is syempre nagakanda kita ya sa ginatawag naton nga firming up, no, gina-firm up naton ang mga allocation sa kada LGU, sa kada LGU mismo kung anong ilang request. And base sa inang ginakandak naton nga mga firm up or pag-follow up dira sa LGU kung anong ilang request, ang possibility is ang ginahimo na lang ginaton is kung daw hindi siya gina-request gid masyado or daw dalak kay tungod nga dalak po siya sang masakit, ginapanubuan naton ang porsyento sang pwede naton nga i-deliver dira. Okay. Meaning nakabase man kita gihapon nga kung ano gid kadamo lang volume ang i-request sang ina nga LGU kay para in some point ma-distribute man naton tanan-tanan. Kag to avoid wastage sa resources naton, Yes. no, kay most of the time asang mga aton bala nga mga nagpalamati, of course kay balo na sila nga ang isa sang mga ginana sa aton sa government is that inang di kaayo ano aton nga distribution channel. So diri sa aton nga opisina kag sa of course sa PhilRice, we're trying our best nga ang mga distribution channels naton aktibo kag nagasigi niya siya samtang nagapatigaan kita sa aton mga programa. So but because of this pandemic sir, how does paano ang distribution naton naapektuhan sa pandemic? Yes. Actually, ang aton nga distribution ang isa ka apektado gid sa una ang PhilRice ginang naga-spearhead sa pagpang-distribute in partnership sa aton mga LGUs. This time daw kanami lang gid batyagon kay nagbinuligay kita tanan-tanan. Kag ang aton nga mga LGUs sila na ang naga-spearhead sa pag-distribute sa aton nga mga binhi sa aton nga mga farmers. Kag siguro isa sa mga best practices nga ginahimo sa aton mga LGUs, may ara kita sa mga LGUs ya nga gina-deliver nila sa kaumahan, sa kabukiran or sa mga barangay level or sa farmers group. Gusto ta na sa mention nga mga gusto naton na itagaan sa appreciation and recommendation, I mean endorsement of good endorsement. Ano sir nga mga LGUs ang mga amo na ang inobra sa bong? Actually ma'am, si ma'am no, isa ni siya sa naging best LGU naton, gin-recognize siya sa aton. Yes, dali bala ko na gusto ko i-mention. So syempre ginapangibulahan naton ang Banwas ang Binalbagan. Binalbagan. Si Sir Cesar Gayon, no? Clap kita natin sir dahil. Congratulations sir. Okay. Sa subong pa lang sugod sang nagligad si Man, naga-monitor ko siya, active pa na siya sa pag-post sa Facebook. Wow. Ga-deliver gid siya, gadabot siya sa mga barangay. And actually hindi lang man Binalbagan, madamo pa man sang iban, pero isa gid ka ehemplo siguro ang aton nga Banwas ang Binalbagan, no, sa pagpanguna sang aton nga municipal agriculturist si Sir Cesar Gayon. Kay yun gina-deliver gid nila sa barangay. Okay. Ang pagpanghatag sa aton dinhi. Okay ka namin sir, no? So sino pagid may mga doon nagasunod sa sinanga schema sang pagserbisyo sa aton mga mangunguma. Actually madamo sa nahinumduman ko ang aton nga syudad sang Silay. Yung si Sir Jason, deliver man. Congrats sir. Ang Ibi Magalona gapang deliver man sa Kabukiran, Victorias. Actually kadamo sila ang isa pagid ka challenging gin nga nag-deliver sing una nga gingamit nilang ilang dump truck kay daw ka matabok sa suba kakaperte ka budlay sa dalan ang Banwas ang hinubaan. Ti palakpakan ta ning hinubaan kay bisan balo ka sir, hindi man kabalo gid kay ikaw kag ako nga ang simpre ang atong nga pagserbisyo ni dala naton ni ang damdamo nga risgo, damdamo nga hazard sa aton nga health, sa aton nga di ba exposure to different environments. Pero sa gapon saludo kami sa amon mga partners sa LGUs, sa aton nga mga cluster heads naton sa RICE, no? Ang aton nga mga chairman and chairpersons sa different associations nga nagatinguha gid nga malabutan gid
sila sa mga support services ng gobyerno. Kay of course hindi nato na mahimo sir kung kita lang. Yes, So we need partnership on this no, nga aton nga mga umaka kita, magbinuligay kita para malabot nato ng aton nga sufficiency level diri sa Negros. So paagi sa pag-implementar sa aton mga programa. So ano pagit sir ang mga when it comes sir sa aton bala registration sa RSBSA no? Paano ang registration sa RSBSA naka-apekto bala sa number sang sacks nga gina-deliver sa Negros or inang gahulat pa kita sang sang updated nga lista kung pilang kabilog ang farmer sa Negros na para matagaan sila sang bilhin. Yes, ma'am. Actually, in some point daw, gin-relax na ito ng aton nga guidelines para nga hindi Very good. mapituhan ang numbers ang aton nga matagaan nga Yes. LGU. So, ang pinanalangin ka importante is sa dira sa LGU level, basta gin-signify na ni 80s ang ilang nga technician Very mismo sa good, ilang oo. nga barangay nga naka-fill up na sila sang aton nga RSBSA form. So, bisan wala pang ilang nga RSBSA number, basta may naka-fill up na sila sang ilang RSBSA form, kag kumpila dito ang area nga ilang nga ginbutang sa pag-fill up nila sang ina nga form, automatically ginatagaan sila naton sang binhi, sang kada buon nga binhi basis dito sa ilang nga gin-declare nga gin-register nga area. Wow, that's very good, sir. Kay dagdampi ang backlog naton premise sa damong requirements bala for the farmers nga maka-avail sa. So, ang aton sa liwat no ginipanawagan na naton ang aton nga mga managpalmati nga mga manguma magkadto na kamo sa inyo nga mga designated nga mga city or municipal agriculture office, magpalista na kamo didto para nga makakuha kamo sa mga proyekto sini kay ang aton nga implementation sini until 2024. So base iya wala ta kabalo sang next naman nga administration kon dugangan niya ang pundo no. Kay of course hindi naton manigar nga ang aton nga pungsod is agricultural country kag ang aton nga economy nakabase sa agriculture. So it always has the pinakadako ganiya may budget ganiya ang agriculture. Labi na subong sa aton sa may pandemic kita no. Food is very essential no. Food is life of course no. So pinasalamaton kita tungod kay ang aton nga mga partners sa Department of Agriculture, ang PhilRice no, ang aton nga mga partners nga sa PhilMec, ang aton sa ETI no, TESDA kag iban pa naton nga mga partners no naga-implementar sang RCEP naton nga programa sa hatag sang suporta sa aton nga mga farmers, nagapadayon gid kag we are willing to extend our help kung ano gid ang pwede naman nga mahimo para nga mabuligan naton mga farmers. So kanami sa aton nga discussion sir no kung ano ang ato pagid nga. So sa incoming nga mga binulan sir, ano ang inyong nga mga anong focus ang PhilRice sa aton nga sa rice nato nga program? Actually, kung sa PhilRice lang gidya, padayon gidya ang aton nga programa upod ang aton nga Research and Development Division, padayon ginayang pagpanalawsaw, pagtukib pag-develop sa mga technology. Of course, ang aton nga varietal development, padayon ang aton nga pag-testing sa mga bago nga technologies kag mga varieties man mismo. Kag of course kita mismo sa RCEP mismo nga si program may ara kita sang varietal demonstration, upod na diri ang aton nga pag-demonstrate sa mga farm mechanization kay para nga diri aton man nga matun-an kag makita nga ano ya ang bintaha kung magamit kita sa mga machineries, magamit kita sa amo sining nga variety nga in some point sa mga initial naton nga result gani nakita naton nga nagataas ang patubas plus in some point ang pinagit sini kanami is naga-reduce ang aton nga production cost. Yes. So sa una ang aton base sa aton nga baseline ang aton nga production cost nagadabot kita sa 12 pesos no per kilogram kung magprodukto kita sa umay. Sa subong may ara na kita mga initial nga result nga nagadangat na lang kita ya gani sa size tub 8 pesos. Oh really? Duma tupungan tanan ni ang ang Thailand. Thailand, yeah, oo, Thailand. Okay, katahom, no? So, kanami na sir ang mga, napagit sir ang mga, naton, ng mga update subong sa aton nga programa. Yun, ang isa pagid, of course, do kanami batyagon sa sini, kay subong naging active kita nga naging partner sa radyo. Yes. So, amo ginang isang kam namin, daw nalipagid kami nga naging partner nato ng kadalag, sa isa upod sa imo, Ma'am Lucel. Yes. Kay in some point, mas madamo kita sang mapalapnag
i-share nato ng impormasyon base sa aton nga programa. And then some point we are trying to reach out pa sa iban pa nga mga radio programs man kay para in some point nga ang nagapamati man tuya sa iban nga radio programs ma-reach pa siya naton and ongoing na ang aton nga pagtrabaho sina. Another is of course ginapadayon ginanaton kay tubong patok ang aton nga social media kag ang aton nga texting. Yes. Ara ginayang aton nga text center. Okay. Yun, so ang aton nga text center dawagon ko ma'am. Sige, ang aton nga sige. number. So sa aton nga mga mangungumahingagaw na ang aton nga number is 0917 111-7423. Liwat ang aton nga numero sa aton nga text center 0917-111-7423. So ini siya pwede gid kamo diri ka text ang inyo nga mga pamangkutanon or kung anong inyo dira nga gusto nga may baluan or pwede man kamo makatawag. Okay. So, madam, magid nga salamat sir sa nabusog ng hitik sa mga impormasyon naton kag mga updates kag encouragement sa aton mga farmers. So sa liwat ini ang inyong Angkor Lucila Perartilia, madam, magid nga salamat sa inyong pagpamati. Tubtob naman sa liwat sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura. Maghalong ang tanan. God bless kag abansi ni Grense. Number 1 Manila Broadcasting Company. Sa balita,